Mga kapuso, kahandaan sang 125 ka fire-prone barangay sa Iloilo City batok sa sunog, ginatutukan sang Bureau of Fire Protection. 15 pa lang sa 125 ka fire-prone barangays ang may community auxiliary group. Kapuso, makitid nga mga dalan kag naga-illegal parking nga mga salakyan dako nga hool sa tion sang sunog. Yaring balita nga gintutukan ni Kim Salinas. Ang pagluntad sang sunog ang hindi mapaktan. Gani tuman kay importante nga handa kita sa tanan nga tion. Sa Iloilo City, 125 ka mga barangay nga high risk sa sunog ang ginatutukan sang Bureau of Fire Protection. Basihan sa BFP nga mataas ang risgo sang sunog sa barangay, ang materyales nga ginagamit sa mga balay, numero sang balay sa isa ka area kag kun pila ang nagapuyo kag ang alagyan man sa lugar. Sa tion sang sunog ang makitid nga dalan sa mga barangay sa syudad sang Iloilo ang sa kasami nga dako nga hangkat sa bahin sang BFP Iloilo City nga matapna sa gilayon ang paglaptas sang kalayo kag wala na sang kabuhi nga maotas. Sunod sa BFP Iloilo City, apisar nga hindi safe kung wala nagakabagay nga wala sang maagyan sa tion sang sunog, ila na ini gina-ekspektar bangod highly urbanized city ang Iloilo. Bangod sini, naghihimo sang prevention measures ang BFP. Kabahin sa gina programa nga oplan ligtas na pamayanan, amo ang pag-organisar sang Community Fire Auxiliary Group sa mga barangay nga amo ang manginuna nga responders sa sunog. Apang sunod sa BFP, 15 pa lang sa 125 ka fire-prone barangays ang naka-organisar sa niya. Every year may gina-target kita nga 13 barangays. Nga 13 because ang aton sining substations, 3 silang man diri sa syudad. Anong mga ano ang mga present nga hazard in that area, and then sino ang mga CFAG members nila. Isa ang Barangay Salvacion, Habog-Habog Molo sa mga ginakabig fire-prone barangays. Sang Disyembre 2023, masobra 70 ka mga balay diri ang nangin-amo bangod sa dako nga sunog nga nagluntad. 3 man ka tawo nga napatay matapos matrap sa ila puluyan. Agud malikawan nga masulit ang among trahedya. Sunod sa treasurer sang barangay, nagpasa na sila sang request sa BFP sa pag-organisar sang CFAG. Nagpatigayo naman sila sang clearing operation sa mga salakyan nga illegal nga ginapark sa mga makitid nga dalan. Apang panghangkat man ini sa ila. Naka-clearing na kami sa ligad kung bisa daan kung mag-clearing kami duga pangakid pa sila. Pasaway namon ko nila, magtunga sa oras balik naman nila. Mag-aalokar man sang pondo ang barangay sa pagkayos ang nagalik ng mga fire hydrant sa 3 ka mga zona kag ginapabilin nga puno ang 5 ka tangke sang tubig. Plano man sa barangay nga magpatigayon sang fire drill sa mga pumuluyo sa Marso. Sa nagahilapit nga Fire Prevention Month, pila sa mga pahanumdom sang BFP amo ang regular nga inspeksyon sa electrical wirings, likawan ang octopus connection, likawan ang pagpadigarilyo sa sulod sang balay, kag ipalayo sa kabataan ang lighter o kon posporo. Sa tion naman sang sunog, panugyan sang BFP. Importante gid nga hindi kita magpanik. Ikadua ng balano naton kung anong mga secondary exits naton sa isa ka balay o isa ka lugar. Importante gid nga may mga contact numbers kita, emergency numbers kita sa aton phones no, para nga right away makatawag kita. Importante sunod sa BFP ang marasig pagpahibalo sa ila, agud galayon man sila nga makaresponder. Upod Kirimel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.